Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, COMELEC Commissioner George Erwin Garcia ang ginapaabot buwas ka adlaw sa Negros Occidental para sa pagalagdaan nga Memorandum of Agreement upod sa Office of the Civil Defense nga igatigluwas ni Undersecretary Ariel Nepomuceno. Wala labot sini personal man nga bisitahan sang Commissioner ang mga alternative voting centers. Sa media advisory nga gipagawa sang COMELEC, magalagda sang MOA ang COMELEC kag OCD sa pag-establish ng partnership na nagatuyo sa pagpabakod sang disaster risk reduction and management efforts angod sa pagpatuman sang eleksyon. Ang proposed cooperation nagalakip sang planning sang emergency exits para sa polling precincts kung sa diin ginalantaw ang mahimo pagtugot sa COMELEC sa pag-deputize sang OCD sa pag-enhance sang safety sa tion sang disaster. Ining magatugot sang early voting para sa mga disaster personnel, pag-set up sang incident command post sa tion sang eleksyon, kagaban pa nga posible collaboration. Sunod kay Attorney Ian Lee Ananoria, ang Provincial Election Supervisor sang Negros Occidental, magluwas sa paglagda sang MOA, personal man nga bisitaho ni Garcia ang mga eskwelahan sa La Carlota City nga magaserbe nga alternative voting centers. Ang mga banwa kag syudad nga apektado sang bulkan Kanlaon sa Alert Level 3 ukon sa Alert Level 4 kag may na-identify nga mga alternative voting centers ang sakop sang MOA suno kay Ananoria. Hindi lang basta-basta nga makasaylo sa polling center ang ANBank ang naga-approve sang alternative voting centers. Tigayon nga may gina-identify nga mga alternative polling centers sa tuyo nga matigayon gid ang eleksyon apesar sa sitwasyon nga ginatuga sang bulkan Kanlaon. Sa contingency report sang COMELEC damlag pa, may 12,479 ka mga botante ang gina-project ba apektuhan sa idalom sang Alert Level 3. Chairman Garcia will be here for the memorandum signing between the COMELEC and the OCB. He will also be visiting the Carlota, the evacuation centers to see ang situations, mga alternate voting centers na